Naga Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, riyon sa Western Visayas, kagong sa din man nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong tuntunan ng Bombo Report sa first edition. Subong nga agas ng Domingo inyong makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Pag-aop na kita tubtob taktala sa isang sininga aga. Kita man ang pag-aopdan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa liliswan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com. Ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanapagin kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod. Kag makita ninyo dira ang live feed nga ginudulong namon sa inyo. Kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita, just click like and share para malabot ang atong makuturan sa din man nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Oktubre 24, tuig 2021. Kag para sa aton nga Christmas countdown, 62 days to go before Christmas. Ito kita sa mga pangulong dinalaan sa mga balita lokal. Para sa aton nga COVID-19 update, syudad sa Bacolod, nakalikom sa nga 77 ka mga kaso sang virus. Negros Occidental may ara sang 118. Subong makitaan man naton kag matlipangdan na naton nga naganubo na amat-amat ang mga kaso sa syudad kag mismo sa probinsya sa Negros Occidental. Tapos nga pila man ka sinimana no nga aton ni na eksperyensyahan nga ang aton nga mga kaso hindi magnubo sa 200 o kontag sobraman sa isa kagatos. Subong sa Bacolod at least no naka-experience na kita sa double digit ang province we understand naman nga ang province malapad ini ang nasakupan sa probinsya no, so ara gihapon sa 3 ka mga digit ang kaso. Well, at least dahil sa aton sa Bacolod kag sa probinsya makita man nato ang vaccination rollout nga may progress man nangin na maayo man subong kag makita man nato ng positibo nga resulta kag ang positibo man nga pagbaton sang mga pumuluyo. So once again, sa gusto magpabakuna, hindi na magpangduwa-duwa. Kag sa duga naton nga mga balita sa lokal, mga suspitsado sa pagpatay sang Barangay Tanod sa Barangay 7, posible nga matumod suno sa kapulisan. So base sa mga latest information kag sa investigasyon sa mga kapulisan, especially sa Bacolod City Police Station 2, no? Kag mismo sa Bacolod City Police Office, hindi man nila pwede nga pabayaan lang. Kay kabalo kita nga may mga posibilidad no nga makilala kag matumod ang mga suspitsado. No? Kung tanaw naton si Michael Hugo amo ning isa ka barangay Tanod kag tricycle driver. Siyempre tungod sa kapikaduhon nagapangita man sang extra income. Well, ang mga tulisan ng mga persona nga nagpatay sa nasiling nga Tanod, no, nakapalagyo, no. Pero may mata, no? Biskan din kaya panago kitaon kagid. Sa mga nagpatay sa sining nga persona, no. Kung tanaw nato ni base ira sa laan ng sabala. Ay ang trabaho yaman why man siya nagapangagrabyado si katawo, no? Si kapareho ya. No? So sa mga tawo nga nagpatay sa sining Barangay Tanod kag sa sining tricycle driver, no? Maubos gina ang panahon nyo. No? May dapat ang bangkil blasang hustisya, no? Dapat magdulot gid. Kag sa tugabi na tong mga balita sa lokal kapulisan sang Bacolod City Police Office, preparado na sa naghilapit nga Piyesta Minatay. Matapos kang nag-release ng probinsya kag ang syudad sa Bacolod sang executive order na pagasiraduhan na ang mga patio, mga sementeryo, no, sa piladri sa aton sa bahin sa Negros kag sa syudad sa Bacolod. Magkita subong kung gusto nato magbisita sa aton nga mga himata, ato na ni amat-amatan nga magapadulong kag ato matong bisitahan ang ilang mga pansyon. Isa nagahilapit nga adlaw no sa madason nga semana no October 30 no
tubtob November 2, hindi kita makasulod sa mga patio kay tungod sirado. Ikaduha na nga tuig nga pagselebrar naton sa nga pista minatay nga nagasunod kita sa nga minimum health protocols para maiwasan pagidang pagdagsa o kung pagduging sa mga kaso sa nasiling ni nga virus nga mo ang COVID-19. Sa dugapin na itong mga balita, litong kita sa Balita Nasyonal. 50 anyos nga rebelyon sang CPP-NPA nagahilapit na nga mauntat suno kay PNP Chief Guillermo Eleazar. So base may statement man dire si PNP Chief General Police General Guillermo Eleazar sa para sa mga rebelde nga grupong NPA subong ti sa una rebelde subong ti terorista na ni sila kay tungod sa padayon ni nga insurhensiya sa pungsod biskan din kita magpadulong biskan din kita magalusot nga buho ang presensya sang nasilini nga mga terorista nga grupo ara gihapon. So ang otoridad wala man nini nagauntat kag wala man sila ginakalingkang nga maglagas sa nasiling nga mga membro sang CPP-NPA. Kasi ini sa NTF-ELCAC ting ini nga communist insurgency hindi na ini kuno kung saan pa bala hindi niya dapat kung saan lagi na pangabuhian sa mga Pilipino. Ang Pilipino wala din nagakabuhi basta rebelyon ang pag-aistoryahan. Kung tanaw na to, perde kay gobyerno ya ang magdaog gid. Gobyerno gid ang magadaog kag magapangibabaw. Kay pila na kani ka mga membro sang CPP-NPA ang nagbalik na mismo sa sabak sang gobyerno para mangin matawhay o kun mahilway na sila sa nasiling ni nga kabudlay sang nasiling ni nga mga grupong NPA. Sa lugapin na itong mga balita sa nasyonal eksperto, ginahingyo ang mandatory vaccination para sa mga labor-intensive industries nga para makabangon ang ekonomiya. Mga labor-intensive industries kaangay sang hotels, restaurants, usually balang madamo balang mga customers amo ni dapat ang pagatutukan kung gusto naton makabangon sa ekonomiya base man mismo sa hingyo sa Presidential Advisor for Entrepreneurship nga si Mr. Joey Concepcion na ginarekomendar sa DOLE ang mandatory vaccination sa mga labor-intensive sectors especially sa mga BPOs, restaurants na mga kung sa dimbala mas damo mga empleyado dapat nga pagatutukan kag i-mandate gid ang vaccination. Okay, subong makitaan man naton nga nagaamat-amat naman kita nagabawi kita sa mga nagliligad nga tinuig nga kita nagasupre sa nasiling nga pandemic at least subong nagahagan-hagan ang kaso makitaan man nato ng cases sa Metro Manila sa sunod-sunod sa 5 kadlaw nga pagsunod-sunod sang manubo nga kaso makitaan na naton nga may progress kag isa ini sa mga improvements na when comes sa pagbaaway naton batok sa COVID-19. Nagalaom kita nga madasnan pa ina kag magasigi-sige. Kay tungod nga base panubuon ng aton nga mga restrictions kung kwao na ang mga community quarantine. Sa dugapin na itong mga balita dito kita sa Balita International. Air Defense Identification Zone o kung ADIZ sang Taiwan ginsulod sang Chinese jet fighters. Sa naligan nga mga issue between sa pungsod China kag pungsod Taiwan. Ang ginabasihan dire ginatan-aw sang Taiwan nga pagsulod man mismo isa ini sa mga kung saan pa bala malino nga pagpanghangkat do kahipos bala nga pagpanghangkat imagine mo masulod kaya sa Air Defense Identification Zone supposedly nga isa ina sa madako man nga bayulasyon sa bahin sa nga soberanya sang Taiwan ibindo nga to dara sa kahanginan pero may mga aerial security system na sila. Mga ginabantayan kung sino dabing mga foreign aircrafts o kung mga unidentified flying objects kung mga unidentified aircrafts nga nagpapadira so dapat ilaman inibantayan kay isa man ini sa makonsiderar nga threat
ang China subong do nagapang amat-amat na ano no, duga pang bully blahaw. Hindi siya dapat niya Sir Pablo, dukulang sa pansin. PSP in short. Ano ning obra sa China mano, especially bilang mga gagmay nga mga kapungsuran, especially sa aton. No? Kagag Taiwan do ginaasi-asi nila. Kulawan man nila mga baskog man be no. Kay kung gusto gid man binila sang mga laksam sang teritoryo, di testingan pag ito nila sa iban pagid nga mga pungsod lang nga may ikasarang gid sa ila. Amoy na mga nagabaga kag mga nagapanguna ang mga mainit nga mga balita kag posible magalutad samtang nagapangalagad ang Bombo Reports sa first edition. Time check, 5 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 5 sang aga. This time, diri kita no, sa aton nga ginahulat man sang tanan, no? Especially subong nga pandemic. Dodabog gid subong sa aton nagakinanglan sang ayuda, no? O kon masiling naton big grasya. Ti subong ni nga adlaw sang Domingo, tempranuhan ta pa ni, no? Para sa dason nga adlaw Lunes no kahasugod na kamo dra pang tipon dra o kung pamakal sa mga proof of purchase isubong no ari naman kita sa aton nga 1-2 panalo promo no subong tion bantayan tani karon ang ang launching pagid karon sa Good Morning Philippines no kaupon sa aton nga station manager sa kay Bombo Mary Divine Grace Cuello. Pero mga kabombo, no, ato lang na pa-kibit lang taanay, no, para ka-preparar makamudra. So mga kabombo, kag Star Nation, sa kaluoy sang Diyos, kag sa aton pag-inupdanay sa paghalong, kag pagsunod sa mga minimum health protocols, amat-amat na nga nagabalik sa normal ang aton pagpangabuhi gikan sa pandemya. Dayon, subong, dayon ginang Paskwa kag ang masunod nga bombo milyonaryo ang mahibaluan sa adlaw sang Paskwa. Disyembre 25 tuig 2021. So, grabe, amo gini ang masiling naton nga merry gidya ang Christmas, no? So yari nang inyo pinaka ginapaabot nga pang last quarter nga radio promo. Kag bangod nga ini ang nagikan sa Bombo Radio Philippines. Amo lamang ini ang pinasahi nga nationwide promo kung sa diin ang premyo mismo ang nagahulat sa mga winners. Para sa adlaw nga cash, siyahan magasugod ang 1-2 panalo part 20 na sang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw baldi-balding pa premyo na may kasiyahan pa. As per approved sang Department of Health, FDA kag sa may bagabaton kamo no kon ang total prize magalabot ini sa 6 million pesos in total prizes nationwide. Kag isa idiri ang winner sang 1 million pesos cash. Para sa grand prize, amo na ang adlaw sang Paskwa. December 25, 2021. Apat ka mga winners ang 50,000 pesos per regional winner para sa grand draw from Luzon, National Capital Region, Visayas, kag Mindanao. Ang guaranteed prizes in 24 key cities o kon key areas no nga may mga estasyon sa Bombo Radio kag Star FM. So bantayan nyo ang first prize, makabaton sang 15,000 pesos. Ang second prize, makabaton sang 10,000 pesos. Ang third prize, makabaton sang 5,000 pesos. Kag para sa aton nga mga daily winners, sa kada Bombo Radio kag Star FM, 3 ka mga winners kada adlaw o kon 15 ka winners kada semana sang 1,150 pesos bilang total prizes plus 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift pack. Amo na ang kabugusan sang 1,150 pesos, no? May ni siya no, composed of 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift pack. All in all, 1,150 pesos sa aton nga mga daily winners. Kada Lunes, Tubtob, Biyernes, sa sulod sang 7 ka semana. So grabe ito sa ato nga makauturan nila no. Agod nga makapakop, magbakal ka mo sa mga required proof of purchase sang mga sponsor sa mga supermarket, groceries, kag sari-sari stores sa malapit sa inyong mga areas. No? Muna sa nung
sa aton nga makauturan no sa nagahulat gid no para may grasya naman. So sa inyo o kung sa magasugod na ang promo no subong no bantayan naton no kay may proper launching kita na karon no, sa sininga adlaw sang Domingo. Kag sa inyo puti nga sobre ni amo gid siya pinaka-importante ni makamo magkalipat. Sa inyo puti nga sobre isulat ang mga masunod nga impormasyon, ang inyong pangalan, address, pirma, contact number, proof of purchase, week number, title sang promo kag ang ngalan sang Bombo Radio o kon Star FM station sa inyong nga lugar o kon for example Bombo Radio Bacolod o kon Star FM Bacolod. Isaraduhan ang sang maayo ang mga envelope sagud hindi madula o kon mahulog akon mawasi ang mga proof of purchase nga yara sa sulod sini no para mang-invalid bala no kag kanugon karon kung paggabutan ikaw na nagabutan tapos wala unod ang imong sobre di kanugon. So dapat siguraduhon. Kag mga kabobo adlaw may tsansa ikaw nga magadaog sang dalagko nga mga papremyo Lunes, Tubtob, Biyernes. Okay, mo lang nanay mga basics lang anay nga mga instructions kay karon bantayan tani sa Good Morning Philippines. Ang kompleto nga detalye kag instruction no. Bantayan niyo gid no. Bantayan niyo gid karon mga alas 8 sa aga ulaton nyo kay ika-announce ina karon no sa aton nga station manager. Sige mga kabombo no so sa aton na balantayan tanan ni no kay masiligid kita nga Merry ang aton nga Paskwa. Time check 11 minutos na nakaligad sa takna nga alas 5 sang aga so mga kabombo ato na ni kwaon ang mga balita nga natipon sa patrol ko po sa kay Bombo Carla May Defensor no i-check ni naton ang sitwasyon subong aga sa nga Domingo Oktubre 24 ika-apat na nga Domingo sa bulan sang Oktubre no dugay-dugay magabulag naman kita sa bulan sang Oktubre magsulod naman ang bulan sang Nobyembre. Kadasig lang no dugay-dugay Paskwa na makibot na lang gid kita nga are na kita sa mga holiday seasons. Sige no, well at least kita gyapon sa tong asang pandemic but may makita man nato ng progress no sa lakat sang vaccination sa aton nga syudad sa probinsya kag nagamat-amat naman damo kay tinutuyo sang syudad sa Bacolod nga malabot naton ang 70% no. Kag ginatinguan man nga maka-reach na kita sa aton nga herd immunity. Kaya mo na dapat, no? Para makabalik na kita sa aton nga normal nga pagkasinalayo. So, sa aton nga mga kauturan nga nakapoy na, no? Nabudlayan na kag naga problema na sa nasiling ni nga pandemya. No? Makutanaw naton to kadamog sa mga kauturan naton nga paslawan man bino, especially magpangitan sa trabaho. Kay number 1, kita subong ang obra. No? Di ka ni subong ka dali-dali pangitan sa kwarta. Tingnan mo na dapat nga let's be open-minded na kita basta bakuna ang pagistoryahan. Kaya kung once you are vaccinated, makausan pa bala why ka niya sa nga problema. Kaya tungod nga bakunado ka na, tipakita mo na din mo vaccination card nga you are fully vaccinated para syempre wala sang madamo pa nga mga question, mga pagpamangkot. So dapat nga ma-abide kita no. Sundo lang nato ng mga simple lang gid mga pagsulundan sa sining tunga sang pandemic. Because of this pandemic tudo damo sa mga pagbag-o, damo sa mga pagbuhat sa mga pagsulundan kag kita mismo ang namaguhan. So una lang ina no. Kay actually ikaduha naman kita nga tuig sa nga nasiling ni nga COVID-19 pandemic. Base makibot kita maybe next year, no? Makahagan-hagan na ang nasiling ni nga mga nagapositibo sa virus. No? Para hindi na kita makulbaan, hindi na kita magkabalaka kay base nga aton nga mga himata aton ma-infect. It's better nga to get vaccinated na. Sige, time check. 15 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga. This time aton na ni kwaon kag bisitahan ng patrol. Kaupod sa kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo Andrew, live kita dari subong sa San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew sa subong nga kagahon ti makita dari nato no madamo na sa aton sini nga mga kauturan ang nagapadulong na dari sa Mayas San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew para simba. At the same time makita man dari nato no ang mga kauturan naton nga nagabaligya dari sa atubang sang San Sebastian Cathedral sang mga kakanin o kun sang bingka no. Usually nato diri nga makita Bombo Andrew is bingka. So sa subong nga madamo naman nga pakagto pakare nga mga salakyan
diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Andrew. Oo, okay. Well, at least Bombo Carla subong dira no dok okay man sa panahon no. Hindi man do wala man nagapanalit kido kainas ang aga sa temprano pa do nagapabatsyag ang pag-ulan. Yes, Bombo Andrew, sa subong ang mga tinion, no, wala kita may mabatsyagan nga pag ulan-ulan, Bombo Andrew, o ko na pagpanalithi. So mayo ni no nga wala nagapanalit kasi syempre mabudlay man magiho kung nagaulan-ulan Bombo Andrew tinos mayo ni nga tayuyon ang lakat sa aton sini nga mga kauturan padulong sa ila sini nga kaladtuan Bombo Andrew. Oo, okay. So at least Bombo Carla dira subong sa imo do ka sang nagligad do nga Domingo. Kag subong nga Domingo do ka abong gyapon no. Do ka sako na ra do subong sa likod mo. Amo gani Bombo Andrew masako na diri sa akon nga likod no ang ila sini nga pag plastar sa ila sini nga baligya diri Bombo Andrew no kay ti syempre nga ton sini nga makauturan nga nagasimba ati na ano na giniya nila yang naandan na nga pagwa nila sa simbahan no kun antis ini sila magsulod sa simbahan mabakal ini sila danay Bombo Andrew bingka mapakaw sila danay kadali o kun na magbakal diri sila sa nga bula kay tiba si after sini ang ato si ini iban nga mga kauturan mga mapadulong no sa sementeryo diri sa syudad sa Bacolod Bombo Andrew. Kay Domingo subong no sakto Bombo Carla basi bala amo na ni ang tion mamalang makapadulong sila sa mga patio bala no kay subong Domingo ti do mas kalabanan daan sa ato nga mga kauturan nga may wala sa trabaho gid no subong adlaw arin sila sa ilang mga panimalay ti sa pati mo naman ang tion nga makatipon-tipon sila. So ba siguro tuod no makapadulong naman sila sa mga himata nila sa patio Bombo Carla. No basi nga subong adlaw nito basi damo guro bisita ning mga sementeryo subong adlaw sa Domingo. Amo gid sakto ginaabang Andrew no parehas kagapon ti weekend kagahapon no Saturday Sunday weekend. So madamo sa aton sining nga mga kauturan nga nag-get together no. Upon sila sini nga mga pamilya kagahapon nag-checkar man kita sa mga duha ka private nga sementeryo diri sa syudad sa Bacolod Bombo Andrew ti makita naton didto no nga may pamilya gid nga nagapadulong kag nagapanyaga dito ini sila nagapanyaga then after kay tungod nga nagulan-ulan ti nagapauli na lang ini sila pero nagtingob ini sila kadto sa ila sini nga himata sa sementeryo Bombo Andrew. Sakto gid na no kay subong piyesta minatay do sa nagligay nga to igdo parehas man ni no nga ginpangsirad-an man or gin close ang mga ang mga pansyon bala Bombo Carla. So dapat kita no sunod na lang gid kita no dapat tempranuhan ta pa para maiwasan lang pagdinagsa sa mga nagapadulong man sa mga patio bala sa sementeryo especially sa mga public cemeteries Bombo Carla. Makita man nato ng sitwasyon sa mga public cemeteries balang nagadinikit-dikit na lang na no kaysa gani ang na-experiensyahan man naton sa una sang wala pa ning COVID magasinugat anay gid ta no do bungguan na ng aton abaga kay tungod sa kagutok bala no ti subong nagaliwat gid kita no bag-o gid ang atong sitwasyon para hindi kita malatdan sang nasiling ning virus sa Bombo Carla. Yes, sakto Bombo Andrew no ti subong close ang sementeryo mga October 30 to November 2 Bombo Andrew initi sa ila na lang sila balay cerebral Bombo Andrew kay ti parehas sa una way labot nga bago ka lang kakagtobi sa sementeryo for example wala ka pa kabalo kundi nabutang bala ayon no kundi nalubong ang imo sini nga himata ti libot ka lang nga libot kamo man na nga mabudlay man no amon pa na ang dugang pagin nga hilimuon mo Bombo Andrew kung magpadulong ikaw sa sementeryo. Insakto gid din na no. Well at least bala Bombo Carla atong mga otoridad preparado kag nagabantay sila Bombo Carla no kag kay tungod nga because sa sining executive order nga gin-release man sa aton nga alkalde kag sa aton nga gobernador. Ang probinsya sa Negros Occidental kag mismong syudad sa Bacolod ang mga kapulisan bantay gid sila no. Prepare gid sila Bombo Carla sa mga security bala no mas kinapasan yung pag inilang seguridad sa nagahilapit nga piyesta minatay Bombo Carla. Yes, Bombo Andrew no tinakwaan man na naton sa pahayag no ang city director sang BCPO o kondiri sa syudad sang Bacolod Bombo Andrew nga
by October 27 mag-open o kon mag-bantay na ini sila sa mga 13 ka mga sementeryo diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Andro. So sigura na ini nila bantay ang mga sementeryo para at least nga ma-observe gid ang minimum health protocol at the same time mabantayan ang mga nagadala sa mga ilimnon, mga bladed weapon. Sa mo ni ang ila sini nga himuon Bombo Andro no pagabantayan ini nila ang mga sementeryo sa before and after sa closure sa sementeryo Bombo Andro. Oh, insakto ini na no kay bawal ginasubong daan niya ang Yes. alin pa na sa una no ginabantayan ginadaan sa mga kapulisan ang mga makaulubong nga limnon, mga matalom grabe nga butang no nga makakos grabe sang makapilas bisang tawo dira no so do bawal gina mga delikado ba lang ang mga butang gina confiscate ina sa mga kapulisan kung makita andra binila no nga may dala kamo dabi nga mga botilya kag ano pa dira no gina-confiscar ina so it's better na lang ginaton nga hindi na lang gid kita na magdala no Yes. pambilin ta na lang na ang dalon ta na lang dabe kung gusto gid man naton da magtipon-tipon especially sa mga pribado mga patio blabong bukarla no Yes. mga plastic wares na lang no kag mga kalan-an ra bala kag mga pagkaon ra no paiway na lang nanay ang mga makahulubong ilim noon kag kung ano pagitabi nga mga butang nga tugas ang problema dira sila Bukarla. Yes, Bombo Andro, kaga ang importante dala sila trash bag. Amo gid Bombo na. Andro. Amo gid na importante. Insakto gid din na Carla, no? Yes. Ang mga trash bags kay syempre pagkatapos bala mapanghimos bala din ng basura kay hindi lang ang pagkatapos mo daya kadto da pangbilin mo lang da, no? Ang mga nagapangtinlo daya karon sundon man na nila ti subong na ng sitwasyon kapigado pa why man ni sila tuod sang binta Carla tapos sundo man na nilang ang agi mo da wala pa sila kwaon. Yes, amo gid gani Bombo Andro no. So amo na kada isa sa aton kung mayara magid kamo nga tipo no o hindi magid asin madamo gid Bombo Andro kay limitado lang man na makasulod sa mga patso sa subong nga mga tinion ano na lang nang dala na lang ini sila sa trash bags no dapat kabalo ini sila maghimo sa ila sining basura man Bombo Andro kay ti kalaway man nga kung halinan mo abtan mo tinlo halinan mo higko Bombo Andro. Oo, insakto gid na. No? So at least bala Carla may kasiguraduhan lang bala no Yes. kag mangin malinong ni ang aton nga pagselebrar sang naghilapit nga piyesta minatay Carla. Yes, Bombo Andro. Sa man na lang gid na no sa aton sini nga mga kauturan, kung may time na ini sila, magpadulong na ini sila sa mga sementeryo para at least nga kung before bisang closure ay doon mo gini ang gina-expectar nga magdamo ang kagto sa sementeryo Bombo Andro. Tisubong pa lang pwede na ini sila maka amat-amat na padulong sa ila sini nga mga himata sa sementeryo Bombo Andro. Okay. Yes, Bombo Andro. So, diri kita bala, no, sa mga promote nga mga personnel, no, sa 62nd Infantry Battalion, Bombo Andro. So, 26 ini sila, ka newly promoted personnel, Bombo Andro. Ini sila pasidunggan, no, sa may area sang Isabela, Negros Occidental. So, gina-recognize ini sila sa ila sini nga effort Bombo Andro no sa pagbantay man kag pagtapna sa paghikayat sa mga NPA sa mga pumuluyo Bombo Andro sila niya no ang nagabantay gid sang ilabi na sa mga kabukiran nga parte sa Negros Occidental Bombo Andro so ini sila ginapasidunggan o kung naging promote Bombo Andro kag ginawardan ini sila sa ila sini nga bag-o nga rank kay gikan kay Lieutenant Colonel Melvin Flores ini ang commanding officers kag sa sa headquarters sa Barangay Libas Isabela Bombo Andro sinilang gid nga Oktubre. So congratulations sa 26 ka mga newly promoted nga mga personnel sa 62nd Infantry Battalion Bombo Andro. Insakto gid na no kay syempre para man sa ilang kabudlayan ginatagaan gini sila sang pagtamod man bala Carla kay tungod sa ilan nga mga efforts man na mention mo no kag sa ila man da nga pag pagsuhot-suhot ra sa mga
sa kabukiran diri sa Negros Occidental para matagalan sa kalinong ang mga pumuluyo nga mga kultura nato nga to mismo sa ibabaw sa bukid nga nagailistar, no? Well, at least bala Bombo Carla, puso pa balang ilang nga moral, ma-boost up pagid, no? Ano pagid pabakod pagid sila nga moral kag magpadayon sa ilaning nga paghatag sa kalinong sa aton nga pungsod kag sa diri sa probinsya sa Negros Occidental, Bombo Carla. Yes, Bombo Andrew, tiway labot sa may na-promote, no? May nahatagan man sang medal, Bombo Andrew, bangod nga nadakop nila ang isa ka notorious nga hitman sa may gihulngan o kon hitman sa Central Negros o kon sang NPA, Bombo Andrew. So mayo gini kay napasidunggan man ini sila sa ila sining gin effort man sa pagdakop sini nga notorious nga hitman, Bombo Andrew. Mayo gid na kay dako ina nga mga kapaslawan sa mga kontra, no? Especially ang mga mayor rabing mga persona ang magkaladakpan. Kaya ang mga persona, Bombo Carla, dapat gid man ni sila tapnaon mo, no? Kay syempre ang mga inosente nga mga persona ya ila na ya ginahilabtan, no? Mga pila na ka mga civilians ang nagkalamatay without any reason nga ginapanglutang sa nasiling nga mga terorista nga grupo, Bombo Carla. So amo na, Bombo Andrew, no, congratulations sa aton sini nga mga winning heroes, kumbaga, Bombo Andrew, no? Kay sila gininiya ang bantay sa aton sini nga mga kauturan, especially sa mga kabukiran, Bombo Andrew. Okay. Yes, Bombo Andrew. So mayara naman sa nadakpan sa pagbayular sa 105 o kon 10591, Bombo Andrew, kag RA 9561 sa Sagay, Bombo Andrew, sa Purok Bakitan, Barangay Mulocabok, Sagay City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri kay lalakay Agapito Kausapin kag residente ini siya sa Purok Bakitan, Barangay Mulocabok, Sagay City, Bombo Andrew. So ang na-recover sa iya sini nga pag inakop, isa ka battle sang improvised dynamite, isa ka unit sang caliber o kon caliber 45 nga mayara sang isa ka live ammunition. Kag ini, Bombo Andrew, ang suspetsado wala sang may ginpakita nga dokumento sa iya sini nga ginakaptan nga armas, Bombo Andrew. So susubong yari na ini siya sa Sagay City Police Station for proper disposition, Bombo Andrew. Okay. At least pala, no, na tagaan gid mismo sang tikang, no, para matap na ni Bombo Carla. Kay base pa lang, wait naman ginapangayo, base may mahalitan pa na karon. Amo gani, Bombo Andrew, especially ini nga dinamita nga ni Bombo Andrew, makahalit gid niya sa tanan. Correct. Kag isa pa, Bombo Carla, especially sa mga nagapangisda, kung mga bawal gid ina. No, ang dynamite fishing nalipan niya sa una ginabawalan isa ina sa pinakadako ng mga violasyon sa kadagatan, no? Especially sa mga nagapangisda. Kay syempre una, not only man para sa imo, kay may delikado ina, no? Kung maglupok na hawan gid ang inyong lugar kung lumupok ina. Tapos ang mga coral reefs dira sa idalom, which is may mga gagmay, mga fish, mga sa Bombo Carla, mga fishlings, mga gagmay nga mga isda, kung palupok as ang dinamita sa idalom sang tubig, ang impact sa Bombo Carla, dako pag mas persado ina. No, tanaw naton, guba ang mga coral reefs, ang seabed, guba ang mga gagmay dira ang mga organismo nga posibleng makawag sa mga isda, magkalamatay. Mas malapad ang ina nga area nga maguba o kung mahalitan sa nasiling nga dinamita. So dapat halungan kag bantayan gina Bombo Carla mga nagapangista gamit sang dinamita. Amo gani, Bombo Andrew, no? Kahit ining mga seabeds, coral reefs, Bombo Andrew, nagaserbi niya nga balay sa mga isda. So kung kaisa may mga itlog, ara na darayang ila sini nga mga itlog sang isda, Bombo Andrew, amo ginaiha ila kumbaga balay na nila. So kabay pa nga mabantayan ini sa maayo na wala nagisang may magamit sang dinamita. Oo, magamit ka sang dinamita, damo ka sang isda nga makuha. Pero pagkabukas wala na, kay syempre naguba mo na ang ila sini nga balay, Bombo Andrew. Insakto ina, no? Imbes nga gamay lang nga portion drabe, ikaw ay nanghalit pa sa iban, no? Kay kalapad sinasang iya nga malabot, Bombo Carla, imagine bala, maglupok ang isa ka dinamita, may pila dragoro ka isda, doon malinutaw, tapos na sigabong si dalom sa tubig. Ang mga gagmay ng isda, dalahig na. No? Dapat ang ina nga mga isda nga gagmay,
mga buhi pa na mo, no? Yes. Kaga mga organismo, grabe nga posible, mga kung saan ba mga kabati ka na bumukar na sa mga planktons na bla, no? Mga ginakaon sa mga Yes. isda. Ang ilagin nga mga main source of food bala Food. nila, pagkaon nila, Yes. no? So kung magkaladula na ating mga dagko ng isda karon, ano pa nila kaunon, no? Kay syempre panging hilo na siya bumukarla, ang pulbura dira, no? Makapulyot ina sang tubig dagat, especially dira sa mga nagakabuhi man mismo sa idalom sang tubig. Sige, bumukarla, madamo gid ka salamat. Yes, Bombo Andrew. So, amoy ng report, gikan diri sa Maya area sa San Sebastian Cathedral, ini si Bumbo Carla May Defense para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor live sa tubang mismo sa nga San Sebastian Cathedral. Nagdulo sa aton sang pila ni ka mga balita nga nabalhag sa mga pila ka mga police stations sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Time check, 31 minutos na nakaligad sa atak ng alas 5 sang aga. So mga kabombo, may dugang pagkikita ng mga talakayan kag mga tupiko. Pero at isina maghatag ko anay sa pila ni ka mga importante nga mga pahanumdoma. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster
sa mga barangay. Sandig naman sa Citizens Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So tahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi. Sa ito palatuntunan ng Bombo Reports First Edition. Time check, 44 minutos na nakaligad sa atak ng alas 5 sang aga. At this time ito na nibalikan ang aton nga topiko subong aga. No, kaupo na ito ng Secretary General sa General Alliance of Workers Association. Si Mr. Winnie Sancho. Hanungod man sa bala sa mandatory vaccination, especially sa mga labor-intensive industries. No? Isubog sa aton ang pagbaton sa bakuna. Well, it's may progress man o kung nangin positibo man sa kadaman, pero may aralang gidibad sa nga siling man nato nga
pinili lang mga do hindi pa nila gusto nga tublukan sa nasiling nga COVID-19 vaccine. So mismo ang pila ni ka mga eksperto nagahingyo man sa aton nga mga empleyado sa kadaman sa aton, not only sa mga employees but also sa mga tanan tanan nga mga level sa nga pumuluyo diri sa komunidad nga magapaidalom sa vaccination. Sige, so rin sa piya kalinya nga aton nga bisita subungaga si Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sa nga Gawa. Sir Winnie, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Gaupod mo subong si Bombo Andrew. Yes, Bombo Andrew, good morning. Mga kasimo, at Yes, sa sir. atong mga tagpalamati sa imong programa. Okay, Sir Winnie Sancho, so baka sabahin nyo sa General Alliance of Workers Association, may mga pila ka mga eksperto, especially ang advisor sa Presidential Advisor of Entrepreneurship, nagahingyo sa mandatory gid, no? Dapat nga vaccination, especially sa mga trabahante, no? Especially sa idalom sa labor-intensive sector sa Sir Winnie. Well, in the first place, it has become a very ticklish issue, no? Ngayon, controversial, no? But above all, nagaupog kita sa panawagan ng kinahanglan din man magpabakuna, no? Not only to safeguard the health of the workers, but in the first place, to cooperate, no, with the government in our effort, no, to combat or shall we say prevent the contamination of COVID-19 virus, no. But then on the other hand, no, may mga workers no, for example nga hindi siya magpa-vaccine for one reason or another, no. Ang isa sinagabumbuandro. Yes, sir. For example, kung may may ailment siya, no, nga upon the advice of the doctor, hindi siya pwede magpa-vaccinate kaya it will affect, no, his health sabi o her health. Mangin magalala pagit ang iyang pumatyaga, no. So this is more of an exception, no, to the rule, no. Correct. Ikadua, nagabungguanay ang intawag naton Republic Act, no, na nagasiling nga hindi mandatory, no. Pwede nga ang inoculation o vaccination is not mandatory but voluntary. But then on the other hand, here comes an IATF resolution. Yes. With the imprimatur of President Duterte nga ginhimo sa yading nga mandatory, no. So kinanglan nang may klaro bala nga kuan ang gobyerno ng policy direction, no. Isahaw na gid lang para nga ma-implement kay daw ang balang gobyerno nga daw damo namang ang supply sang vaccine, no. Kaya kung ang isa ka worker, wala siya ma-injeksyonan sa vaccine tungod na wala pa siyang supply, hindi na niya sila, no. Yan na niya sang ginatawag na to roll out since ang gobyerno, no. So mo na siya ang kuhan sa no vaccine, no work policy, no vaccine, no salary policy. Pero magsiling ka no vaccine, no work policy, tigin deny mo ni Presidential Advisor Concepcion, no, na wala man niya sang establishmento na nag-implement because it would be discriminatory na yan mo, no? Kung hindi mo kuya pag-ipobrahon kay wala ko ma-vaccinate o kung hindi mo ko pag-silduhan, labi na gid kung hindi mo pag-ihatag ang akong sildo kaya wala akong ma-vaccinate, that would be a violation of our labor rights, no? Sa ginampal ko na nasrahan mo na yan mo. The worker is entitled to his daily or monthly wage, no? Kasi remuneration niya. At karon kung hindi mo na pag-ihatag sa akong tungod wala akong ma-vaccinate, that would be siling nila nga non-payment of wages for services already rendered, no? Sidraya, laban-laban kag ako ng employer ka, laban-laban kag ulap taog, no? Kung mag-abot na tabi sa inilarity o kung sa Department of Labor and Employment, no? But
in general, ako bilang isa ka labor advocate, nag-encourage ako Oo. sa mga workers na dapat mag-submit sila sa ginatawag na vaccination, Correct. especially in labor intensive workplaces, no? Oo. Sabilang restaurant, hotel, iban pagid nga mga similar kind of job. Oo. Kasi kinanglan naton ang obra, at the same time kinanglan naton protection Yes, sir. from the contamination of COVID-19. And one, nila an ounce of prevention Oo. is worth a pound of cleverness, no? Correct. Kinanglan halungan naton kay health is wealth mo. Oo. Kasi karon kung hindi kita mag-cooperate sa gobyerno, kundi that would be counterproductive, no? Pero hindi lang bala pag timuon ang amon apila, hindi lang bala mo buwan pero nga daw pagpamahog. Kung hindi ka magpa-injection ka obra, hindi ka magpa-injection ka sweldo. Correct. That is tantamount to intimidating, no? The workers. Ikuan lang, i-plaster lang ang policy, i-explicar ang guidelines, and then siguro mayo ini kung i-upod sa ginatawag na itong education, no, and awareness program Oo. sa isa ka kompanya. Okay. Hindi maintindihan sang mamumugon kay manti kung para man lang na sila kayuan daw hindi man guro pwede nga sila nga supako nila, no? Basta ang pag-plaster bala kuan lang in a democratic, no, and mutual way of raising the interest that labor and management are partners in progress, no? They are not rivals for power, no? Okay. Hindi mo lang pag inuon karon nga daw dictatorial na sistema. Kaya amo mo lang na yan din na pangindihan sang iban ng mga workers labi na kitun may labor union sila. Yes, sir. Siyempre, may mga rights man na sila. Kada kinanglanon nila ang ginatawag na mutual relationship, no, with management para matamat bangon sa ekonomiya bla. Oo. Sa likod sang unemployment, sa likod sang mga economic problem na natupang sa kapila na, ikawalo na, masaka naman ang gasolina, Oo. nagsalaka ang basic goods and services, kada ang mga na-retrench daw, yutay pa lang ang nakabalik. Wala saka sa sweldo. Kaya ang mga regional wage board, hindi man sila mag-entertain sang tinatawag na wage increase or other forms of economic relief, citing the current situation because of pandemic. Kasi daw bala ka kabudlay, no, kung wala ka siyang trabaho under the present circumstances. So, kinanglan natin win-win solution. Yes, sir. Hindi kayo siling nga dapat magpinangigay kita buwan to. Oo, insakto gid na, no. So well, at least pala Sir Winnie, at least abide lang gid, no, ang kadaman sa aton para makabango na kita kag makabatak kita sa siling ning problema, no, kaga atong mga ekonomiya makabawi naman kita. Sir Winnie, thank you and good morning liwat sa imo. Thank you and may agawan liwat. Okay, sige. Maraming salamat sa Secretary General sang General Alliance of Workers Association nga si Mr. Winnie Sancho. Nanawad man ni sa iyaman bing posible bing mga pagpadangan pa sang iyang bahin, no? Especially sa ginamando o kung ginahingyo sang advisor of entrepreneurship o kung presidential advisor of entrepreneurship nga siya Mr. Concepcion, no? Para sa mga mandatory vaccination, especially sa mga labor intensive sectors. So sa itong makuturan dira nga doon na hadlok Powell, hindi tama sila mapilit, no? Let them explore, no? Sila na yan dapat imbestigar pagid kung ano gid man bi ang madalom nga mga
istorya sa likod sa nasiling nga vaccination. Pero mga fake news sina mga impormasyon nga ginapadangan sa inyo nga ang bakuna bing makakos ang allergy o kung ano dabi nga mga delikado nga butang nga matabo sa imo kung tapos ka bakunahan. Well, that's a big no. Okay, among paginaang nagabutang sang dako nga pagkabalaka sa imong nga huna-huna kung sa pinsar mo nga ikaw ang magpabakuna. Magaduwa-duwa kapag inakay because sa mga piki nga mga impormasyon nga posible nga makapaatras sa imo nga magpabakuna. Time check, 54 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga. Mga kabombo, doon ginakulapos kita sang tiyempo. Kag magkita naman kita no, sa dason nga Domingo. Kagadri lang kikita kutob sa tangop tutunan ng Bombo Report sa first edition. Ininyo ang kurbahan si Bombo France Andrew Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga may sang coronavirus pandemic, isa sa